Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Report, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radio. Action Report, Afternoon Edition. Today is Thursday, Webes kitang presentation, Agosto 25, 2022. Ito natin balikan ang aton man nga kasaysayan subong adlaw makaaksyon ang mga adlaw. Nakabig na rin nga celebration kung anniversary sa pagtukod sang TESDA. Ako na muni ang isa makaaksyon ka organisasyon nga nagabulig man inganyo sa full participation kag mobilization sang industriya, sang labor group kag local government unit. Ibang mga technical vocational institutions sa mga pagpaayo paginabi sa pagdevelop sa mga skills sang human resources diri man sa pungsod Pilipinas. Ang isa sa mga mandato sining TESDA makaaksyon ang pagpatigayon sa appropriate nga training kag mga programa gud maghatag sang oportunidad sa mga nagapakita sang trabaho sang ginatawag nga skills kag competencies na konektado man sa mga jobs o kontrabaho nga available hindi lamang diri sa pungsod Pilipinas bisan pa sa bilog nga kalibutan. Aside from empowering private education and training institution nga mag-offer sang relevant training program nga makamit man sa mga requirements nga kinahanglanon sang isa katrabaho. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Mayong hapon, akong inyo alagad sa kanginan Aksyon Jan Diaz. Dari kita sa ton mga pangulong dinalan. Aksyon Jan Diaz, balita na tatas. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinala. Ano bala mga balita nga dapat inyo bantayan dari man sa aton nga pagpangalagad dari sa aton para tuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Sa aton naman nga headline number 1. Lalaki sa banwasang Pontevedra ginlabo sang makapulo ka beses ang iya kaugalingon nga ugangan, biktima patay. Ring insidente nagluntad kahapon sang aga na mismo magkaaksyon sa may banwasang Pontevedra. Ang sitwasyon sa didirido kasubo mamala panumdumon magod nga ti magimata laman ni sila nga duha ay ning sospetsado nga 59 anyos amugid ni mismo ang naglabo sining biktima magkaaksyon. Banarisa kabata sang sospetsado galing kay ti siguro bla may daan man nga away o kung di naman tanay ba naglabot sa pagreklamo sa barangay pagpauli nagsitaay pagtapos digto preparado galing sospetsado sang binangon digto ka ginanusan niya makaaksyon ining biktima pamamakon mo pulo gidya kalabo bilog nga lawas gintagtag gid kalabo
palagyo na ni taning biktima galing kay Tiyempo man yaning bata kasuspetsado ara da malapit sa lugar. Digto man naglabay ning biktima o wablaging gapos ang bata sang suspek. Imbes nga buligan tani to tambag. Dinuso yung pagidigto sa nagahanos man nga suspetsado kundi labot gid. Sa ato naman nga headline number 2. Isa ka ginakabing notorious nga hold-upper sa sur nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Arestado sang kapulisan, pinaagi sa pagsebe sang mandamiento di aresto. Ginserbihan sang warrant of arrest ang isa ka ginakabig nga notorious nga hold-upper. Amuli sa makaaksyon ang isa sa may natudlo nga mga suspetsado sa likod sang asod-asod nga mga hold-up cases dira sa may southern portion sang Negros Occidental. Ilabi na dira sa may banwa sang Kawayan na dumduman yun na niligal nga binulan. Perting balita sa mga hold-up digto nga asod-asod kalabanan sa ginapang biktima sa mga suspetsado. Yan mga delivery personnel bala sa mga delivery van sa mga sigarilyo mga kaaksyon. At least so isa pa lang ding nasikop. Nagalaom kita nga in the coming days ang iba ning mga kaupdanan sining notorious nga hold-upper magkaladakpan man kay para bla hindi na sila magkapanghalit pa sang mga kauturan man dira nila. Galing kay Tiamba, dari galis ang kapulisan, hindi rin sila isa. Kaya may mga cases kung mga matsyempuhan nila, lain-lain man sila kung ginupdanay. Kung magado ka duty-duty, mga tonto nila. Kung sa trabaho pa nga professional, may shifting man sila kuno. Kaya mo sa mga ginabantayan sa mga kapulisan, ato lang din nga ginalauman nga kung tani ining nadakpan nga isa sa mga notorious nga mga hold-upper, mag-cooperar lang sa kapulisan. Kaya para malinong na dalang southern portion sa Negros Occidental, kaya do gahibi tanang si Mana nga wala sa may nagaluntad nga hold-up. Sa iban pa nga mga balita mga kaaksyon na ginabantayan gid sang karamaan nilabi na ang mga estudyante. Ining educational assistance payout dari sa Region 6 mga kaaksyon may mga update dari pahibalo ang Department of Social Welfare and Development. Tandaan mga kaaksyon nga sa bago nila nga ginanunsyo may mga changes sa venue kay mo na ning per district no ang payout to distribution sining financial aid gikan naman sa DSWD. Grabe kay si DSWD Secretary Tulfo, hindi ako na gusto pag-ipaagi kag itap ang mga manudlo. Kay base ang ialigasyon dere, base kuno bala pilion ka mga manunudlo ang ila mismo man nga himata. So team ni Tulfo no, nakusaran niya payatan ng mga maestra nga mga kawatan. Kaya amugin man na ang kunang tao mo tiyog-tiyogon pang istorya. Alin sa una, doon mga teacher, may eleksyon gani, teacher ang ginatap, tapos, tibot silingon ko, brado sila kamanamalahan. Karon na, ipatpat naton kay dari sa Bilaka News and Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod, na-expect ka naman yung mga ka-aksyon, kuno na yung mga panibag-o ring, mga reminders, ilabi na sa mga beneficiaryo, sining educational assistance payout, na ginahimo naman sang Department of Social Welfare and Development, o kung DSWD. Kung kada lain-lain ka nga district man, may isa ka mo ka venue nga gina-identify kung sa riindra ka mo mapadulong kay dra pati kayunon ang ginatawag nga payout. Balik tagikan sa Bacolod City Government Center, kadulong naman ang action art ay hupon kakulang sa mga manunudlo kag pag-repair sa pila ka mga kwarto sa eskwelahan nagapabilin nga concern sang Bacolod City National High School. Sunod naman sa ilang principal nga si Dr. Hilangre. Iba hindi na ni National High School dira sa may City High. Ibang nga mga bulutuan diri sa pungsod Pilipinas general tanang ni iba niya gani sa Logapungko kay ti kulang gid ang mga bangko. Ang atop nila kumagulan ga tulo pa. Amo na hindi preparado sa pagbukas ang klase bla. Kaya kay para lang silingon nga do pa pride nga sige yon tani kay mando ko na ya. Subong kay ga problema. We are not well prepared for this particular face-to-face classes. Ani blagin prepara ni susto as digin antes gin pabalik ni sa face-to-face ini. Dato naman yung mabalita, National Department of Transportation nagabay sang pondo para sa libre sakay nga programa.
Ari na naman, libre sakay naman, di ka nagtato kabulig sa mga jeepney drivers. Panahon naton, mga vlog ko na ginakwa, libre sakay nga ini, amo maning mga mamumugon o kon mga regular, mga gagmay nga mga kooperatiba sa maslakyan, kaya para makabulig-bulig sa ila. Pero nagkakwa man Japon kay Department of Transportation kung itong pagkani nagsuporta sa eleksyon. Senate panel, ginumpisa na ang pagtalakay sa charter change. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Action Radio Province Standard Time las 5:12 na. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa Action Reports Afternoon Edition. Webes kita nga presentation, Agosto 25, 2022. Subong hapon liwat naman kita magadulong sa inyo sa pinak mga bago mga dalag kong mga balita na tipon sa aton mga Action Unit Reporters. Action Correspondent, handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga balita sa dili gid lamang madugay. Sa kinaandar ko naman inyong alagad sa kahanginan, Action John Diaz. Welcome na welcome sa liwats diri sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz. Balita na tatas. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time na 5:13 na. Ibalaw nato na yung pinakaling nga sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod subong hapon. Perting pag-ulan, nagbunok ang ulan. Nag-ubog man kita kinas baha dito sa Libertad ho. Pero dasig lang niya pila lang ka minutos kasi siging ulan. Nagataas gid ang level sang tubig ila binadra sa Libertad area sa Lacson Kainas sa may ginsang anblas ang dalan Hernais Lacson sa tabok dira sang Cyber Center ay perting tagsik gid ka tubig dito. Gamay lang tuod nga pag-ulan. Nagabahagi ng pila ka mga dalanon diri sa paribot sa sulad sang Bacolod. This particular problems bina perennial problem na gid. Nagsilang ka perennial dugay na gini. Nagid wala gyapon sang kasulbaran. Sige, diri kita anay sa pila ko nga sitwasyon sa palibot sa sulad sang Bacolod pod naton si Action Zil Minardo sa patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Zil, mayang hapon. Action dyan, mayong hapon. Gaprolong ka ba? Matsagan mo o longest breathing ba? Para sa relasyon nyo ilawig. Naglain pa. Anong ginapanago mo da? Sino ka panago? Wala sa may kapanago, di ka? Tugnaw ged. Tugnaw gid. Tugnaw gid ti. Namin tiyempo kay nangan basak da. Oh no! Gamit ang sang babaha to sa may Libertad ayon. Sa may Artok. O, kagina. Gabi gid ang kina, dasig naman ang ulan. Gulpi naman ganyan nagtahaw. Pero Action Zil, isa lagi dyan kabundak sa ulan, dala sa may Libertad, dala sa may Hernais, dala sa may Lacson. Ay sus, gataas yung level sa tubig kay na mga estudyante. Templano pa nagbuhi, iba na isang eskwelahan, dala. Wala may himo, mano kag dyan, matapak kag sa baha, maubog kag sa baha. Amo gid gani kagina na nabiyan sa namon no sang paglibot no alin sa may Villamonte kami. Pag diretso dito pag hula-hula na gani daw hindi pagid masyado nag-subside bala medyo nadugay-dugayan pa kag nag-subside. Pero action dyan may mga drainages man sa dira. Galing kay siguro balang basura sa dalom o kung may mga nagasupon-supon da mo na nga gamay lang nga ulan. Ganaw-anaw na dadayon. Gani. Man sa iban man nga areas dire kay kaginaya ga bundak na yung ulan sa may downtown dira gani sa may Lacson ayon ya medyo init sa action dyan galum-galumon pa lang. Pero dire sa may area sa Alihis sa iban sa may downtown areas no ga grabe nang bundak pero so far maganin action Eric na ang galom ko no nagpabaybay na kay kagina sa pabukid mo sa bawti pabaybay. Subong action dyan ang sitwasyon no kay subong ikaapat nga adlaw sang halin nagsugod ini ang klase do ang lakat sang trapiko daw medyo mabugat pagid no so to moderate action dyan no kaga sa iban gani daw heavy gidya ang lakat sini action dyan no? Sa mga especially sa may mga eskwelahan no nga maagyanan naton kaga diri subong ari kami sa may atubang gini sang lupit
church action dyan. So makita man nato na diri ang lakat naman sa traffic action dyan. No, amo naman ni kung may mga traffic lights, no, slow to moderate, pero kung sige-sige gani action dyan, normal lang man ang lakat sini sa traffic ko subong hapon. No, nag-tao-tao ng ulan subong ang aton nga kalangitan makita tado hindi na gid man nakabugat ang panganod, no, kag di madamo gid ang mga kauturan naton subong makit-an sa mga dalanon na diri sa may syudad sa Bacolod, especially sa mga baligyaan, sa mga market, sa may Burgos, Libertad, sa pagchikyarta kasubong man dira sa may Central Market Action dyan, no? Kaga ginpamangkot naman diri, no, sa pag-interview man naton sa kay Police Lieutenant Colonel Solis, no, kay tigin update ako may mga recorded sila ba lang incident sa pagbukas ng klase. So far kaluyan action dyan wala man, no, kay tialis sa pagsugod ng klase daw mga masobra 1-3 sa mga police personnel sini ang gin-deploy nila, hindi lamang sa police assistant desk action dyan, no, sa sagwa sini sa mga eskwelahan mangina, no, nagabulig man sa chikyar sang traffic code diri kaga sa mga nagatapok man nga mga bata, no, so effective man ang ila sa nga deployment, no, sa mga police personnel diri sa Western Visayas. Pero at least action zil subong mabatsagan gid aton nga perti nagikasakong madalanon kay halos na lang nga may area medyo mabulubog at nagid man ang trapiko. Pero importante dira may mga traffic enforcer nga na-assign and even ang mga traffic lights bala naka-function gid to aid ang bugat sa trapiko para papaganhagan dra. Like for example, in a particular location right now, dra kamo sa Lupit area Dampe. Yes, correct action dyan. Kagati, amo niyo, nang pertegid ka, ang importante, bala action dyan, nga dapat may mga traffic enforcers, kilo kan bitaw, sa mga traffic lights. Kaya kung ni sila, gulpi patay bala. So, oo, amo na dapat nga chikeron gito kon may ari, ginandariya, no, nga nakaposting. So, party, dari sa may Lupit Church, ayun action dyan, may ara. Na nga nakaposting diri nga traffic enforcer in kaso nga pagkaaberya sa nga traffic light, no, so at least diri dayon, no, tatapan sinisang traffic enforcers ang lakat sa nga traffic co-action dyan. So far, no, ang mga nagabiyahe sini nga jeep sige-sige lang mano punuan ako makita naton kay ang mga estudyante bag-o lang ang buhi sinisang iba labi na ang mga high school kag elementary action dyan diri sa may syudad sa Bacolod. Sa aton nga pag-obserbar action dyan, no, wala pa sang dalagkuan gid nga mga insidente nga nagaluntan, so ulaligmat lang, no, kay hindi mapaktan ang ulan labi na gid, no, sa mga dala sang salakyan tinay laman especially ang mga naga-motorsiklo action dyan. Sa aton nga mga tagpalamati mayong hapon na gid kaga God bless sa aton tanan. Observation report nga gikan sa Patrol Inisi Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Report, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo gikan sa Patrol. Action Radio Philippine Standard Time la 5:20 na. Ay mga mensahe ka mo walig nyo ipadala, text lang sa ito naman yung text hotline 0963-7570874. O kung nagamonitor ka mo by live streaming, ibutahan dala ba ka-aksyon ha? Kaya ito ninatagan sang igtalopangod sa diligid lamang madugay. Well, congratulations kay Ina sa nakadaog naman sa aton nga dakop ka, daog ka ruleta promo dari sa Action Radio Bacolod. Ang kagabi ni guro nga winner, ang nakaklaim kay Ina mga ka-aksyon ng pangsubong adlaw so wala pa dra, no, naka-monitor kasi bla nalipat ka mo kung why ka mo kabati dra ay pagpuno pamangkot basi ka mo na tong tagdaoga kay na may taga barangay 11 bilang nga ginawag si Action Wilma, tapos may taga barangay Panukoy man nga ginawag ka ina sang udto si Action Rex Cantonga. Basi ka mo ng winner ay pwede ka mo kay ngagaw sa Action Radio buwas gali Ngara ka mo tubtob las 12 buwas, no? Para magpadulong diri sa Action Radio. Pag-abot yung diri matiyog man ka mo na sang ruleta dira o sugwao sa aton nga studio kon sa Conrom. And then kung ano dira ang kung di ganun nabutang tiya mo ginang inyo nga premyo man nga pagakwaon mga ka-aksyon, ha? Sige, sa totalan nga mga ka-aksyon tandaan
nga may koneksyon na mahigko akoron sa manubo nga immunity. Isa sa marason ko nga prone sa damo nga balatian ng tao bangod sa mahigko nga koron. Kag individual nga pagpamuhin. Ang solusyon mag-super fiber. Sigurado ka garantisado nga pag-auniya ang mahigko nga madugay na nga nagatener sa inyong mga large intestine. Agod maabsorb ang mga nutrients, vitamina kag minerales sa atong ginakaon kag sigurado. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacoor. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacoor. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacoor sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacoor Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysay. Alright, maayong hapon sa tatanan nga mga ka-aksyon. Good afternoon kay sa aton mga tagpalamati. Pinaagi sa aton naman yung live streaming. Maayong hapon dara kay Sir Alex Montesa nga nag-send sa akon sang iya nga ginalantaw nga live streaming. Good afternoon kay Ma'am Ana Sinoro. Maayong hapon, Aksyon John. Maayong hapon dara sa imo, ma'am. Maulanon nga hapon. Dagala Carlota ni si Ma'am Ana Sinoro mong no. Ma'am Karen Miraflor, good afternoon. Maayong hapon dara kay Ma'am Christine Menyes Villalobos. Maayong hapon kid. Ma'am Ana Sinoro, ang bali mga taga-ARB, maayong hapon, God bless you. Ang bali Sir Alex Montesa, Sir John, maayong hapon. Ari lang ko din naka-dual monitoring kaysa stereo, Goro Transistor Radio, as well as FB Live. Maayong hapon dala, Sir Alex Montesa. Ma'am Ana Sinoro, maayong hapon sa mga reporters sa ARB, more power gid. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon, Aksyon John. God bless everyone and more power to ARB. Hambali Sir Alex Montesa, pariw lang ko da Sir John Patamyaw, kay Ma'am Vanessa Stormeyo, Doc Matt Mayo, sang Rochester, Minnesota, Ma'am Jinky Dialagdon, sang Phoenix, Arizona, kay Sir Melili Oligo, madamo gid nga salamat. No? Amo na, coffee time guro sa Sir Alex Montesa.
Maayong hapon dira kay President Dennis Richard Tiboruma. Good afternoon. Ma'am Jocelyn, maayong hapon. Si Ivan Malvan, maayong hapon. Action John, good afternoon, gid. Clint Canha, maayong hapon, John. Action John watching. Ay, taga Barangay Libas, si Clint Canha. Kung taga Libas ka, okay, nag-graduate kay Libas National High School. Taga Libas, kiniguro. Sir Cirilo Pusadas, maayong hapon, Action John. Nagapamati lang kami diri sa may Barangay 36. Thank you so much for listening. Dira sa mga taga Barangay 36, diri man sa Bacolod City, maayong hapon. Ma'am Athea Kim Iriman, good afternoon. Corruption. Hindi, mama. Nina Litoy, good afternoon, Action John. Maayong hapon, dira. Maayong hapon man si Ma'am Nina Litoy. Sir Ray Flores Baryoga, maayong hapon, Action John. Good afternoon. Ma'am Homa Lumina, no? Si Ma'am Heaven, good afternoon, dira. Hambalin palihog tamyaw ko na si Ma'am MJS Candido. Hambalin Sir Alex Montesa. Si Ma'am Marilo Varon is also listening. Pinagi naman sa Tonya live streaming. The rest, dugay-dugay, standby ka mo mga ka-aksyon for more details, mga balita. Dara, no? Ngaton na igadulong sa dili, lamang magdugay. Standby! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey.
Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom,
mag-lose weight. Ang katambok o kon hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang Supposedly this afternoon, tani may kaupo nato si Police Major Anthony Grande. Dahil kiti medyo busy kay bangod mga kaakson. Ang update dito naman sa southern portion sa Negros Occidental, isa ka ginakabig notorious nga hold-upper ang nadakpan pinaagi naman sa pagservice ang warrant of arrest. Nisamo si Victor Aguilio, 57 anyos, kag residente sa Puroktar Apol, Barangay Canturay sa may syudad sang Sipalay. Apang ni sa makaakson na nadakpan dira man sa Sitio Cubay, Barangay Bulata sa may Banwa sang Kabayan. Medyo layo man ang distansya maka-aksyon from the Kabayan Municipal Police Station. Sunod rin kay Police Major Anthony Grande, naligat pa rin maka-aksyon nga ilagi na casing. Nakakandak sila sa monitoring kag surveillance batok sa mga suspect bala nga mo din nagapang hold up dira sa southern portions ng Negros Occidental. Kagkalabanan gid sa mga biktima nila ini mga naga-deliver sa mga sigarilyo o kon mga delivery personnel maka-aksyon sa naglain-lain mga kompanya ilabi na dira sa mga isolated nga lugar o kon malayo sa mga police stations. Eventually, maka-aksyon isa diri ka persona ang ginpapanaog gana sang warrant of arrest. Actually, last month pa ni, after tumalas sang asod-asod ng mga hold up, nagpapanaog sila sang warrant of arrest way back July 25, 2022. Sa diri si Aguilion mga kaaksyon na kaso niya angot ni sa kaso nga robbery under Article 293 sa Revised Penal Code nga permado naman ang warrant of arrest ni Honorable Judge Rodney Magbanwa, ang presiding judge sang 6th Judicial Region sa Regional Trial Court Branch 61 sa Surad sang Kabangkalan. Sang tiyempo nga ginserbing warrant of arrest mga kaaksyon na kompeskar diri kay Aguilio inisa ka unit sang kalibre 38 nga revolver nga may apat talan ka mga wala naglupok nga bala kag ining Kawasaki Fury nga 125 nga nagaduag sang yellow. Nga mga kaakson, kay bangod sunod rin kay Grande, ini sila ka may pagidlang nga grupo, hindi pa organized group, galing kay mga maruis naman bala, nga kung kaisa, ilabi na sa tion nga sila diri ang mag-operate, kag magpangbiktima sa mga naga-deliver dila sa southern portion sa Negros Occidental. Hindi mong kisama balaan, gibla kung ma-identify, kung nga nagabalot-balot man sila, wala man sila nagatingob, labi ng isa ka grupo, nagalain-lain man sila mga kaakson, kagamunin sila ang nagapang biktima sinadira. Nagkatining isa, may mo personal nga nakilala sa isa sa mga biktima, hindi luckily nadakpan sa subong, kagyara dira sa paginakop sang Kabayan PNP. Yari ba, pamatkian naton ang kabahin kaina. Actually, na-interview natin si Police Major Anthony Grande sang Kawayan PNP. Kung nag-operate sila diri, hindi lamang isa ka personnel. Kaya as far as I know, ang kalakip sa mga nag-operate mga kaakson, ang area pagid sang Provincial Intelligence Unit sang Negros Occidental. So isa ni sa may standing warrant sa amon sa kaso nga robbery nga natabo man sa area namon. Tapos bisa information namon na receive isa may sa sublim kung ang ala niya gwa man involved sa mga insidente diri sa Banwa sa Kawayan. Ang latest lang aso nga nakatabo. Yes sir. Okay. So, but sa ringon, sir, hindi na siya member ka grupo, kaya mga robbery group, or individual nila nga lakat? May quality sir, may connection siya, no? Kay Suli ang involved nga personalidad, hindi the same, hindi pare-pareho, no? Ang persona. Mayara nga sa doka, insidente, tara siya,
may haraman nga suspect kami nga sa isa ka insidente, ara siya sa isa ka insidente wala. Kumbaga grupo ni sila sir din lain nag-operate. Yes sir. Okay. Pero sir, ano na gini? Organized group na gini sir ang Hindi man sir kay actually ko ni sila may mga previous mga kaso sa robbery diri sa Banwa sa Kawayan kay given sa sa ibang lugar. So kita na mo gas-strike ni sila kung may opportunity na sila makita kagada sila operate papang. Nabatian mga kaaksyon si Police Major Anthony Grande ang hepe sang Kawayan PNP sa ila latest investigation kag background sa ning kaso mismo. Kaya ako pagpati diri kay naglaom kita nga hopefully mapaganagan dirang kaso sang hold up sa southern portion sa Negros Occidental. And tani mag-cooperate lang ining nadakpan nga si Aguilio para mambala nga hindi na magdamo ang kaso sang kinawatay, hold up, ang kaso drama kaso nga nagkabiktima gakalitan ang palangabuyan sa aton nga mga kauturan nga nakapangabuhi sang gusto about yung iba ni wala gid obrahon hindi gid makapangita sang insaktuhan man kon disente man lang nga trabaho ang obrahon nila mang biktima lang gid sang ilaman nga mga kakson. Aso Radio Philippine Standard Time na 5:42. Check natin big report action art tay hupon gikan sa Bacolod City Government Center mga kakson ini problema man niyo problema sa mga eskwelahan. Tidiri nagpalabot na sang ako nagpabutsag na mga kakson ang principal sa Bacolod City National High School nga sa gyapon ang kakulang sa mga manunudlo kag ang pagkayos ang pila ka mga kwarto sa eskwelahan amo ni nagapabilin nga mga concern sa Bacolod City National High School. Di kun nang taon sila diri naton hindi naman ni isetihay ang may problema halos nga mga bulutuan diri sa may syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental ang naka-experience man sang kaangay sila nga sitwasyon. Di hopefully bala sa mas madali nga panahon antes pa man magbalik ako ng implementasyon sang full-blown face-to-face classes mahatagan ini sa nagakaigo man nga solusyon. Iba doon ta ang detalye mga kaakson sang siniman nga balita kay basi may ban pagidiri nga ginpalabot man bala nga mga detalye kag impormasyon si Dr. Richard Hilangre sang Bacolod City National High School nga pagkabaloko do nag-swap na sila ni Sir Alan Mopada si Sir Alan Mopada do ato subong sa may handuman na National High School samtang si Sir Richard Hilangre naman Rodrigo ro nag-ginsaylo siya sa may Bacolod City National High School kay realignment man sang ilang nga mga ranggo. Action Radio City Hall Report. Po naton si Action Art ay hupon sa piya kalinya. Action Art may hapon. May nga po nagson na dyan kag sa imo suki ng mga taga-paramati. Ang mga suki ka po sa idon wala? Ha? Ang mga suki ka po sa idon wala ya? Dason lang na. Sana. Swerte ka. Sa Domingo, ginaimbitar ko ang tanan. Nga malantaw? Di mampang ka mo. Paano masabi? Mampang ko, tapos si Sir El Rey pubuslon to di sa New Center, oh? Ang lain, sinaya galing, kay basi si GM ang magtapal si mo mismo. Ano? Debutline na na. Excited ka sa Domingo mo ngampang, ha? Gani. Well, tingin na mga coach, do hindi ka dyan mapungga ng mga coach, ha? Excited pa sa mga player. Kung hindi ka tayo kashoot niya sa bulay, laban-laban ka dyan sa discuss, ha? Pag-atag yung instruction, di ka magpati. Pag-paigar mo yan, pali ka gitya. Ginapatawagan na yung si Rudy. Si Rudy mo nagilot? Oo kay Balda mo ang player, hindi magsunod sa instruction. Naglain pa. Di mampang nga ba? Ate mo ka muna, hindi na lang ta. Tanawag na CM, kay puro lang hampol ang gamot nito. Nga man? Huwag ka pamati mo. Tamaan ko to. May lang gani nagligan nga hampang kay Porti ang pang-Tresya. Oo. Di daw nakabawi siya kag ginatagan sa bonus. Ano nga bonus? Kuhan niya, trip to Hong Kong. Sana ko. Galing sa 2027 pa. 2027 pa? Mayo galing, no? Kung makatira, kag-rate 3, may mga bonus kaya kabato, no? May ara ginaya. Pwerte nga hampang. Timakon mo, international na ninyo nga hampang na yan. Kaya dahil lain ninyo kontra mong. Oo Dapat ang guwayo na may head coach na, may assistant coach pa. May senador nga laan kaming upod. Ha?
May senador kaming upod. Di pa abutan nyo daw ng congressman. Paano masabi? Ang senador na mga upod, si Renz Bato Duran. ang ano ko nun ano ganun balang halambalon nga ang bumangga giba. Sana hindi lang diba? Tigaya. Ang balita sa kay Sir Richard Dilangre, actually, kung di nag-umpisa na sang Monday, ang face-to-face classes, ang ginimo ganito sa eskwelahan, niya subong aksyon dyan, duwa ni ka set into nga, bala ang mga estudyante, ito mga 8,000, nagya sila nga enrollees, bali ang nag-attend sa klaseng Monday and then Wednesday, Tuesday naman kag Thursday, bali duha ka grupo ina no tunga sila. So every week ang every set may ara sang duha man ka face-to-face classes. Kag ang Friday amo ginahatag sa ila nga pag accomplish no sang ila sila nga mga dapat i-answeran abing nga ipadala sa ila sang teachers. Dogwain na action art submission day. Damo ng Friday is submission day nila. Yes. Kag part nila sang blended process nga ginahimo karon sa Department of Education. Ang problema lang galing nga natulupang diri ni Sir Richard Langre, particular dira sa BCN kay damo gali isang dapat i-repair nga mga bulutuan kay ang magpisami nagdalawag tang bagod sa more than 2 years kati why man gingamit ang iban nagdalarusdak ang magpisami. Di pero mayo lang kay initially may download man ang DepEd nga pondo para gamiton at least napakayo kag matamat man nga napang-islan bisan na mga bulb kag ang iya sila nga kwanla motor sa para sa tubig na mag-supply para sa hilinawan sang mga kabataan. Pero action art prior sina wala na na-identify na determine pinagi sa hazard nga mo nagden problema sina dira do subong lang ginadiskubrihan. Ate, kay umpisa siyang nag-implement siyang brigada eskwela. Why mas yung teachers kin masyadong nga nag-report sa school? Ikaw man lang yung pisan why klase yung una, rakay sila. Oh, no! Kasi what I mean, Katie, kay ko lang taon, kaya nato nagsunod physically, the school is not prepared ginman eh. Ang teacher yung guro preparado pag sulod sa klase, pero ang sulod lang sa classroom, hindi man naguro masalangan sa teacher nga siya gito mga inspection mo, tiyan mo naguro isa ka problema, nga ulihin na lang na-determine nga may mga guba gali sulod sa classroom. Correct. So, amo na subong ang ginahatagan niya priority. Pero isa pa concern ni Sir Richard Dilangre, ang plano ng full implementation comes November, nga siling niya, di kon same gihapon ang policy guidelines ng DepEd, nga kinahanglan limited ang kabataan nga mag-report sa eskwelahan, di siling niya buwa sila, makulang din sang teachers, yung kinahanglan nun nga i-utilize and classroom. Di makon mo teacher. Ang teachers parang nadaan mga 124 ang kinanglanon niya nga dugang mo. Gani kay naliga kabalo ka action art do wala na nadayon ang hiring kay di ba nag-agi ang election period, dogin ban period na sila. Pero siguro mano pa man na, I don't know kung anong plano sa DepEd kay damo nag-apply eh. Gani kay tinapornada lang to kay naglabay ang eleksyon, wala na ka padayon hiring, kabalo ka naman dala politika nga daan na tigi na control sa iban. Pero anyway, 100 pilang kulang sa City High. 124 ba ba? Damo plus sa schools pa nga kinanglanon. Oo, damo gali teacher ang kulang sa City High kung mag full blown ang face to face. Di kay 100 I mean subong 8,000 ang enrollees na. O ba 8,000 sa City High alone? Bigan ikadamo. Grabe yung estudyante O damo estudyante kay second tingali sila sa Mansilingan mo. Sa may pinakadamo ang mga students. So ang iya kina-expect rin hopefully, mayara pagit sa additional ang doon nga budget coming from the DepEd National. So, ang ipadala o kung i-allocate para sa kadalag answering program sa palabuton, at least siling niya, kung may full-blown demand face-to-face classes comes November, at least handa na ang ila na mga eskwelahan. Kung ang jutay nga mga repair, subungti ang imo ginagamit niya, at least na-utilize kag napulaan man po kay Sati sa bulsa man ni Sir Richard ginakuha basta mga bulb lang na kag iban nga mga kinanglanon para man nga mangin talunsay ang pagklase no kay kun mayo lang gani kay may bulsa si Sir Richard kung wala sa bulsa ati laban-laban gidi
Butabalod kung why siya bulsa, hindi siya na maestro eh. Kung why bulsa ka na largo mo, may mining ka, wala ka na yan sa mga balaligaan, laga kwa na, supermarket. Supermarket kay bawal. Bawal na ginatay ng bulsa nila. Pero sa Poseidon niya, wala niya problema. Bisa na bulsa ko kung wala na niya. Wala ko lang ginapakwanan, wala ko lang ginapatahi. Ginapuslukan lang. Ang bulsa. Para kung may sulod, lapos sa piil niya. Oo. Hindi man sa Japon makalusot. Gani. Si Gano, sudlan ko baga ang bulsa. Sudlan to rin babaga. Nawayari ipabati na pala ang porsyon sa parayag ni Sir Richard Ilangre, ang Principal for sa Bacolod City National High School. Makita natin yung enthusiasm sa aton ng mga estudyante, sa aton mga teachers, na after almost 2 years and 5 months, nakabalik sa historical moment sa pag-open naman sa face-to-face classes sa Cunard. Ang concerns nila, admittedly, ang aton facilities, ang aton yung mga classrooms, liwat natin naman natin i-preparar. May mga maayo pa nga classrooms kung mayara naman nga dilapidated ang kisami. Kisami ang kasami nga naga-dilapidate. And then, tanong kung may tulo ang classroom sa akong dira may kakulangan kita dira sa bulb, sa iba nga kwarto, tiginapunaan taman. And then may area nga wala kang tubig. Sa parayag ni Sir Richard Hilangre, ang principal for dira sa Bacolod City National High School. Dugangan ta karon na kay 9 mo naton sa inyong hapon ang Liga ng Barangay President kag Kapitan Sunta Kuling. Ito hindi nadala sila sa spot sa dengue. Ni isa man na ginapasalamatan na ganing opportunity, ginatagan pa man siya sa tempo. Kapin pa kay di kalabanan sa mga cases na recorded sa City Health Office. Tagikan sa mga subdivision. Di kung kayo hindi manabutan sa ila siling mga team nga nagalibot ka ng potential rekurida, siling nga maayong maninga chance kaya at least ipanawagan natin sa public kahit tinadala sila mo kung clustering of cases, damo sila sa kasong aras subdivision kag ti ang death abo gini ang nagpalakip sa ila sa Mansilingan bilang hotspot kung dengue cases sa Bacolod ang pag-abalan. Karon na sa action firing line kay pabatita ang tingog green ni Councilor Lidwig Gonzales. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artayhukon o sa balita o sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio City Hall Report. Salamat kayo sa report ni Aksyon Artayhukon gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kababainan, kadalakinan, kagadunga-tungaan sa pagpauli. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artayhukon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life.
This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni katingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Laro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Maayong hapon lang kay Ma'am Julie Militado Patrimonio, Sir Manjo Arnejo, good afternoon nga naga-monitor gate. Ma'am Jenny Solgon, Sir Ryan Tagamulila, good afternoon, naga-monitor sa ating nga pagpalangad. Ma'am Barky Tribe, Sir Kempoy Ulodra, good afternoon. Sige, lapaw na kita sa panahon mga ka-aksyon. Kag inyo nabatihan ang kabugusan nga pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. Webes kita nga presentation Agosto 25, 2022. Salamat gid sa turman nga Patrol 1 Bravado Patrol with Action Zil Minardo, back-to-back dira kay Action Nino Bogina. Ato naman yung News Center Action and Defensor Lisay. Dili naman sa Studio A Master Control sa ato naman yung technical side, Action Oliver Pason and Action El Rey Dutilios. Standby na sa Action Balita Evening Edition with Action and Defensor Lisay. Sa kinaandala ko naman ng inyo alagad sa kahanginan, Action Jan Diaz, ganagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay, kasubo o kon kabudlayan man. Hindi inihampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Action, sa Bacolod, Action Radio.